Sa number 10, may bag-o nga magnetic resonance imaging o kun MRI facility ang The Doctors Hospital sa Bacolod. Ini ang ginakabig nga patient-friendly kag gin-inagurahan kainasang aga. May report si Nico Delfin. Kompleto na ang state-of-the-art facilities ng ancillary services sang The Doctors Hospital sa Bacolod City matapos gin-inagurahan ang bag-o nga Magnetom Sempra 1.5T MRI nga yara lang sa likod sang CT scan facility sang ospital. Ang ini nga MRI ang mas madasig, may exceptional image quality kag labi sa tanan, patient-friendly. It will encompass all specialties and subspecialties, and this will be able to help our departments in delivering healthcare. And at large, the patient community in Bacolod and Negros Island will be able to avail this at very competitive prices. Ginapaabot sa pamunuan sang Doctors Hospital Incorporated ang mas epektibo nga pagserbisyo sa ilang nga pasyente gamit ang newly acquired facility. Ining ginalauman makapabaskog sang kampanya sa ikayong lawas agod matatapan ang makamamatay nga balatian kag medical conditions kasubong sang stroke nga among nagapanguna sa kadamuon sang neurological death cases halin sang 2017. Ini kumbasehan ang Global Burden of Disease Study sang Siemens Healthineers. Our MRI scanner prioritizes non-invasive imaging through its advanced technology, ensuring patient safety with no ionizing radiation exposure. It utilizes powerful magnetic fields and radio waves to create detailed images, offering a safe diagnostic option for various medical conditions without invasive procedures. Ang duga nga upgrade sa hospital facility ang kabahin sang pagpanghanda sa ospital sa natalan nga pagsaulog sing ila ikas-35 nga anibersaryo sa madason nga tuig. But again, we're not stopping at this moment. We're still dreaming, sabi nga nila. Dreaming pero kasi huwag yung dreaming na tulog. Kasi pag tulog, it could stop. We stand committed to provide affordable and quality healthcare to our city. Kabahin sa mga nagtambong sa blessing kag inauguration sang MRI facility ang mga opisyales ng The Doctors Hospital Incorporated kag Mount Grace Partner Hospitals. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.